panglakaton bilang mga misyonera nga may tinutuyo. Nga amo ang magpalatnag sa maayong balita nga makabulig sa amon isip katawo. Wala sa may makabaylo sa misyon sa mga katikista sa pagdulong kag sa pagpadalong sa pagtuo. Ang ministeryo sa laiko nga katikista isa ka bukasyon kag misyon. Isa ini kabugos nga pamaagi nga kinahanglan hindi lang isa ka manunudlo kundi kaupod